mga kotoran kay Kristo. Yari ka mga atensyones para sa pagsaulog naton sang anticipated mass para sa ika-12 nga Domingo sang tuig sa ordinaryo nga panahon. For the soul of Jennifer, offered by Patria family. Para sa kalagdanday Stanislao, kag Gertrudes, halad ni Gracia Pison and family. Para sa kalagdanday Rosario, Isidro, kag Primitivo, halad ni Rhea Kapauan and family. Para sa kalagdanday Fernando, kag Esteleta, offered by Didatore family. For the souls of Mauro Sr., kag Amparo, offered by Malan family. For the souls of Nerio Sr., Lamberto Jr., Edgardo, Lilia, Adones, kag Nyole, offered by Tamises Kapauan family. For the souls of Lolita, kag Carmencita, offered by Mr. and Mrs. Eret Taberao and family. For the soul of Romeo, offered by Prese Mendote. Thanksgiving is offered by Ledesma family for all the blessings received and good health. Thanksgiving is offered by Joanna May Sayo and family for all the blessings received and good health. Kaya ito niya mga sponsors, Mr. and Mrs. Marvin Ledesma and family, Mr. and Mrs. J.P. Bilyeza and family, Mr. and Mrs. Gemma Paredes and family, Mr. and Mrs. Rhea Kapauan and family, Mr. and Mrs. Rowena Galvez and family, Mr. and Mrs. Rodel de la Cruz and family, Mrs. Lourdes Tabirao and family, Mr. and Mrs. Arnaldo Amoyot and family, Mr. and Mrs. Jessie Kapauan and family, kag Mr. and Mrs. Mary Jane Cartel and family. Ang mga balod sang dagat, larawan, sang mga talagman, ukon mga kalisdanan, nga nagapahadlok sa aton. Katulad sa mga gitutunan ni Jesus, nagapamangkot kita, kung ang Ginoo bala, wala nagakabalaka, nga kita malumos, o kung madula. Ang pulong sang Dios sa sini nga Domingo, nagapahayag nga ang Ginoo gamhanan, kag siya nagabantay sa aton. Kinahanglan lamang nga kita padayon nga magtuo, kag magsalig sa iya. Ang aton celebrante, amo si Reverend Father Titos Prudente. Palihog magtindog ang tanan, kaya mag-upod sa pagkanta sa pambukas nga anon. Panginoon, umawit ng kagalakan.
Sa ngalan, sa Amay, kag sa Anak, kag sang Espiritu. Amen. Ang grasya sang aton Ginoong Kristo, ang gugma sang Dios nga Amay, kag ang pag-iupod sang Espiritu Santo, yaraunta sa inyo tanan. Kag yaraman sa imo. Mga utod, ginasaulog naton karon ang ikadusi nga Domingo sang tuig sa ordinaryo nga panahon sang kalendaryo sang aton simbahan. Kag ang ebanghelyo nagahambal sa aton nahanungod sa aton nga mga bagyo sang aton kabuhi. Kag ang ginahambal sang mahal nga Ginoo sa aton nga be quiet, be still. So, kag nagpati ang mga balod kag ang mga baskog nga hangin. So, tiya mo man ang ginahimo niya sa aton kung magsimba kita ka magkalawat. Pero mga taga San Rafael o Bungol. Ano ilang gina-records? Butilya kag aso. Amo na ang solusyon sa ilaya nga problema kag kaimulon. Muna kaisa nga daw iniway kita nag-aasinso sa aton nga pagtuo. Kaya pangamuyo naton ang tanan-tanan nga panimalay sang sini nga barangay nga hindi lang si San Rafael ang maghimo sang milagro kag ayuhon kita sa aton nga mga bagyo sang aton kabuhi, storms of life naton, kundi ang mahal nga Ginoo mag-recourse kita hindi sa butilya kag aso. Sa bulawan ang kolor, manamit ang sabor. Kundi nga sa mahal nga Ginoo sa lawas kag dugo. Gani kilalaw nato karon ang aton mga sala agud nga mangintakos kita sa paghiwat sining santos nga pagpasalamat sang Dios. Merada ang Ginoo. Ginpadala ka sa paglugpay sa mga tagipusoon nga mahinulsolon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka Nagkari sa ka sa pagtawag sa mga makasasala. Kristo, maluoy ka sa amon. Kristo, maluoy ka sa amon. Nagalingkod ka sa tuo sang Amay sa pagpakiluoy para sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Kamay nga maluoy sa aton ang Dios nga makagagahom sang tanan kag sa napatawad ng aton mga sala, tuytuyan kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Maluoy ka. Himaya sa Dios
sa kaitaasan. Himaya, himaya sa Diyos na kaitaasan, nagsaluta paginain sa mga tao na maayos ang kabubuton. O Ginoon Diyos, Hari nga langit nun, Diyos na Amay, makagagaong sa tanan. Nagadayo kami sa imo, nagkakamingkulahan kami. Nagasimba kami sa imo, nagkahinaya kami. Nagapasalamat kami tanan sa imo, bangod sang dako mo na himaya. Himaya, himaya sa Diyos sa kaitaasan, nagsaluta paginain sa mga tao na may maayos ang kabubuton. O Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Diyos na Amay, Ginoon Diyos, Cordero San Diyos. Ikaw managawalan sa mga salas ng kalibutan, maluoy ka sa amon, kabatunang amon pag-ampo. Ikaw managalingkod sa tuod sa Diyos na Amay, maluoy ka sa amon. Tanan-tanan. Himaya, himaya sa Diyos sa kaitaasan, nagsaluta paginain sa mga tao na may maayos ang kabubuton. Tungkol kay ikaw lamang ang santo, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing mataas, O Jesucristo. Bukod sa Espiritu Santo, sa himaya sa Diyos na Amay. Mga muyo kita. O Ginoo, itugot ang amon higugmaon, kag tahuron permi ang imong labing santos nga ngalan. Tungod kay wala mo ginapabayan ang imong ginpasad sa sadsaran sang imong paghigugma. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi ka nagahari pod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Amen. Pagbasa gikan sa libro ni Job. Gikan sa bagyo, ang Ginoo naghambal kay Job. Sino bala ang nagtakop sa mga gawang sa pagpugong sang dagat? Sang magsagawak inigikan sa alibutod sang duta? Ako ang nagtabon sang dagat sing mga galoom. Kaginlikupan ko ini sang kadudulman. Ginbutangan ko sing dulunan ang dagat, kagintrangkahan ang iya mga trampa.
Ginsilingan ko ang dagat, tubtub ka lamang diri, kag indi ka maglapaw. Diri lang magalambot ang imo dalag ko nga mga balod. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Magpasalamat sa Ginoo, kayang iya kaluoy wala sing katapusan. Magpasalamat sa Ginoo, kayang iya kaluoy wala sing katapusan. Ang nagapanakayon sa mga bapor sa kadagatan, nga nagakuha sang ila pangabuyan sa kalalawran, nakita nila ang ginhimo sang Ginoo, ang iya makatilingala nga mga buhat sa kadagatan. Magpasalamat sa Ginoo, kayang iya kaluoy wala sing katapusan. Sa iya mando ang isa ka mabaskog nga hangin naguyop kag nag-ukay sa mga balod. Ang mga sakayan gindala sing mataas sa kahanginan kag ginhaboy pakadadalman. Sa amo nga katalagman ang mga tawo na dulaan sing kaisog. Magpasalamat sa Ginoo, kayang iya kaluoy wala sing katapusan. Sa ila kapipitan nagpanawag sila sa Ginoo, kag ginuwas niya sila sa ila mga kalisdanan. Ginpauntat niya ang mga bagyo, kag naglinong ang mga balod. Magpasalamat sa Ginoo, kayang iya kaluoy wala sing katapusan. Nalipay sila tungod sang kalinaw, kag gindala niya sila nga wala maano sa dulongkaan nga luyag nila. Dapat sila magpasalamat sa Ginoo tungod sang iya mapinadayunon nga gugma, tungod sa makatilingala nga mga butang nga iya ginhimo para sa ila. Magpasalamat sa Ginoo, kayang iya kaluoy wala sing katapusan. Pagbasa gikan sa ikaduha nga sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga-Korinto. Mga utod, ginagamahan kamo sang gugma ni Kristo, karon nga nakilala namon nga may isa ka tawo nga nagpanginmatay para sa tanan nga mga tawo. Kag ini nagakahulugan nga ang tanan nga mga tawo nagpakigambit sa iya kamatayon. Nagpanginmatay siya para sa tanan nga mga tawo, agod nga ang nagakabuhi hindi na magkabuhi para sa ila kaugalingon, kundi para lang sa iya nga napatay kaginbanhaw tungod sa ila. Gani, wala na kami nagahukom sa bisan sino sa tawhanon nga talaksan, bisan nga sang una naghukom kami kay Kristo suno sa tawhanon nga talaksan. Karon, wala na kami nagahimo sina. Ang bisan sino nga nahiusa kay Kristo, bag-o na siya nga tinuga. Ang daan wala na, ang tanan bag-o na. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palihog magtindog ang tanan. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Magkanta kita tanan sang alleluia. Ang isa kadako nga propeta nagpakita sa tunga naton, kag ang Dios nagkari sa pagluwas sang iya banwa. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Magkanta kita tanan sang alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Magkanta kita tanan sang alleluia. Ang Ginoo yara sa inyo.
kag yaraman sa Ang pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Marcos. himaya sa imo o Ginoo. Sang sirom na sang amo nga adlaw, nagsiling si Jesus sa iyang mga gintuton-an. Dali, matabok kita sa piyak sang linaw. Gani, ginbayaan nila ang madamo nga mga tawo. Ang mga gintuton-an nagsakay sa sakayan nga ginasakyan ni Jesus. Kagindalan nila siya upod sa ila. May iban man nga mga sakayan didto. Sa hinali, nagmadlos ang hangin, kag ang mga balod nagsulod sa sakayan, sa bagay nga madali na lang ini makapan. Pero si Jesus dito sa pangulihi nga bahin sang sakayan, nga nagaulon sa ulunan, kag nagakatulog. Ginpukaw siya sang mga gintuton-an, kag nagsiling sila sa iya, manunodlo, wala ka bala nakakabalaka, nga daw malunod na kita. Nagbangon si Jesus, kag ginmanduan niya ang hangin, maglinong ka. Kag nagsiling siya sa mga balod, maglinaw ka. Dayon naglinong kag naglinaw. Dayon si Jesus nagsiling sa ila, nga bala na hadlok gid kamo. Ano, wala pa bala kamo sing pagtuo? Pero tama gid ang ilang kahadlok, kag nagpinamangkutanay sila, sino bala ini nga tawo, bisan pa ang hangin kag ang balod nagatuman sa iya. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo o Ginoong Hesu Kristo. Bala niyo ang kalantahon ni Gary Valenciano. Natutulog ba ang Diyos? Natutulog ba? Tiyan mo na subong ang Ginoo natutulog. So sa ulihi nga parte sang sakayano. Kanta ni Gary Valenciano pa na sa una. Upod sila sang take me out of the dark, my Lord. I don't wanna be there. Ang bot kay, way pa ko mamatawo, ang iba ni nga kabataan. No? Well, sikapin mo, tinitin mo, tibayan ang iyong puso. Diblay mo na sa unang kalantahon, Gary Valenciano. Natutulog ba ang Diyos? Natutulog ba? Kaya na aning ining nga karon nga ebanghelyo ni San Marcos, tagaanta ka mo anay, lawig-lawigon, kung nisibong kaisa lang ko sa isa kabulan, mag-misa sa inyo mo. Ang iya nga historical background sini, sang AD 64. Ano ina nga AD 64? Ang history niya nga si Nero nagapang-persecute sa mga Kristiyanos. No? Ginapamatay niya ang mga Kristiyanos. Ang mga lalaki ginalansang, ginahigot niya sa kakros dito sa Via Appia. Kag kung mag-alas 6 na gani, magdulom-dulom, ginabubuan niya sang uwel, ang ulo niya, tapos abot dito sa tiil, tapos dito sa tiil, sindihan sa mga soldado nga Romanhon, nga mga pagano. Sus, Ginoo, kung ano lang ang persekusyon sa unang nga panahon. AD 64, si Nero ang emperador sang Roma. Di kundi nagapamangkot ang Kristiyanong katilingban para sa pagpamangkot ni Blasubong sa kay San Marcos. Nga ang adjutay sa inyo. Di ano, diri sa San Rafael, may persekusyon pa kamo. O, kita mo? Wala kamo kabalo kung ano ining ebanghelyo subong. Muna ang isang hindi maapresyar ninyo kung nga ang nag-istorya si San Marcos na hanungod sa bagyo nga naagyan nila sang una nga panahon. Nga muna ang ginahambalan nila ang mga Kristiyanos, hindi magpaluya. Maski malumos pa kamo. Gani ang Ginoo ara nagaupod sa aton, upod sa barko ni San Pedro. Na kita mo, kay amo ina
ang sanguna, halin pa sanguna, nga naghambal gid si Tertullian, no? The blood of Christians is the seed of the blood of Christians is the seed of Christianity. Come on? The blood of martyrs is the seed of Christianity. Tiyan mo ina, kung nga si San Marcos, nag-istorya sini, no? Hindi ini siya, butang naton, hindi gidya, ang isa ka interpretasyon, hindi gidya nga siling naton, physical nga bagyo. Pero may bagyo sa simbahan sa una, nga dali na lang sila mapapas, malunod, tanan-tanan nga mga Kristiyano sa una. Di nangin matalaw sila. Amoy na ang ginhambal diri sang mahal nga Ginoo, maglinong ka o maglinaw ka. Tapos ginpamangkot niya sila, nga bala na hadlok gid kamo. Ano, wala pa bala kamo sing pagtuo? Di mga Kristiyanos itong ginhambalan niya. Amo man na sa inyo. Di nga daw nagaluya lawas niyo. Nagadutay kamo nga nagasimba. Tungod ka era kamo sa tunga-tunga sa mga pagano. In quotation marks. No? Sa mga irihis. Oh, mas kinabunyagan ina, pero hindi Kristiyano ang panginawi nila. Kay ginapaumpok lang nila sa baso kag sa aso. Kita mo, ang problema nila, ang mga bagyo sang kabuhi, personal, kung hindi personal, pamilyal, kung hindi pamilyal, sosyal, kung hindi sosyal, eklesyal. Muna ang mga problema naton. Madumduman ko anay ang sa kaistorya nga natabo sa akon. Palawig-lawig ko anay ha. Tagain ko siyang timpobla kay manami ni nga pamalandungan ng istorya nga natabo sa akon. Na-assign ako sa pututan, gin-assign ako ni Monsignor Ismalia nga magmisa dito sa mga naguba ang utok, mental hospital. Di nakamisa na kong imong sine, kanang siling Ginoo yara sa inyo, maisa to yan nagapalakpak, kilid. Ang isa iya, dito nagapamuyayaw sa akon. Ang isa iya, nagasingitan. Ako si Jesus Christ. Nakasadya to mo, itong pinakasadya ko nga misa mo. Ama kong isa to yung babae ito, kapalakpak. Okay? Kapalakpak sa akon. Gali kaya crush niya ako. Nagpaparansit gid siya. Magpalakpak naman sa akon. Maski ano lang ginahambal ko, palakpak siya. Gali naguba utok niya sang marijuana kag shabu. Ang isa iya dito, hindi Kristiyano. Gani ginabuyayaw niya ako nga pare. Ginkaptan sang duwa ka guard. Kagintabunan ang Stepan Babaya. Ang iba niya, sober sila iya. Nagpangadi sila. Tiyang isa hindi gid maguntat. Kaya siya kuno si Jesus Christ gid mo. Tinadumduman ko ang istorya nga nabasa ko sa isa ka libro kung anong imuon ko sa ila. Kaya gin-research ko na sila. Di pangabot dito. Patawa ko dayon ng isa ka guard, dahil blank. Ginutikan ko dayon. Kung ko pakitahe ko na siyang ko 4 kalansang, 8, kago 2 por 4, 6, nga kahoy, 2 ka bilog. Koko gali ha? Ikaw gali si Jesus Christ ha? Pagsulod sang guard, kita yun na yun ang 4 kalansang, 8 laba. Kung padali de, Kapti guard, kay ilansag sa cross kay si Jesus Christ gali ni mo. Kita mo, namigid sila. Pagpano, hindi ako si Jesus Christ. Kung sino ka? Kung si Maria Magdalena.
kita mo? Naumpawan. Hindi kayo, nagasigitan, kisali sa una, nga si Jesus Christ siya kuno. Tingin pa ko ako to sa cross, kag apat ka lansang. Dali de, kay lansang takang tunto ka, ay si Jesus Christ kagali hindi ako si Jesus Christ. Kung sino ka? Ako si Maria Magdalena. Amoy na ang mga may problema, may mga bagyo sa kabuhi nila. Tama? Kung may depression ka, madamo mo personal, ang personal mo nga pangabuhi. Kung may depression, may ara ikaw nga ang mga storms of life, personal storms of life na siya ginatawag, no? Di ka may ara ka nga ginatawag naton nga depression, may pagka-addict, may ara nga problema sa panimalay, no? Mga storms, bagyo na sa kabuhi naton, poverty naton, amoy na isa sa mga bagyo sa kabuhi naton. No, pero ang bagyo, demonyo, why nagadugay. Para sa inyo bla, tinabtan nyo subong, nga maayon ang sitwasyon kaman ninyo. Lain sa una, ito nga nagapakabaka ka mo, nagapalingitong kumo ka, o kahit ito sa una, para maka-producer ka mo sang madamo nga asin. No? Makita ko kamo sang una, dire pa ko gagi sang una, alis sa mulo, magi dire, mato sa airport. Doon sa ano nga problema na bagyo ina sa kabuhi naton. Di damo kita, hindi lang sa panimalay, nagasiparara mga panimalay, bagyo sa kabuhi na. No? Basta makaagi ikaw sang trials and persecutions sa imo nga kabuhi, nagaagi ikaw sang bagyo sang imo kabuhi. Gani amoy na kakaisa ang nagalibog ulo naton kung paano kita makatibawas sa sinang bagyo. Kay ginasulay naton ang bagyo naton sa kabuhi. For example, ang mga kabataan hindi maka-eskwela. Kay waay kita kwarta, financial ang bagyo. No? Hindi lang poverty. Ang poverty, ang balsang isa ka pilosoper sa una, poverty is the worst form of slavery. Amo? Ang kaimulon ko no, amo ang pinakamalain. Worst. Superlative degree. Na, bad, worst, worst. Kita mo? Superlative degree. Worst form, sang forma, sang slavery, sang pagkaulipon, sang tao. Ti anong solusyon? Dira, edukasyon. Only education ang makaguba kag makautod sang kadena sang slavery sa aton. Amo na gani ginatulok-tulok ko sa inyong eskwelahan to. Ni nakastorya ako kay Sir sa kay Donato. Ano ang M? Mirasol? Hindi ang M. Donato M. Pison. Senyor, ano ang M? Middle name niya? Na pangalan mo yung ate, hindi ko mo kakilala kay inyo, di nga tagdonar sang lupa nyo. Araw man tinyo. Kita mo? So, si Sir, ang bagon yung kwantira na kastorya sa akon. Pero may ara sila nga ginahalad nga mga 50 kabataan nga ilang nga ikwan, ilang nga sponsoran hasta mag-elementary, mag-graduate sa high school, mag-graduate sa college, ang St. Paul Desiart. St. Paul Desiart nga mga madre. Ang tag-iyas ang St. Paul's Hospital lang na. Di mga manggarano na ang siart mo. Kundi may masanag na kamong abwas damlag, pero 50 lang kabilog. Umpisagin sa kinder. No? Da may ara na sa to. Tapos may ara tigin pamangkot si Sir kung kuti ang kwanya, ang Ateneo nagatag man sila, may ara man kuno sila daw 10 o kun 20. No, nga sponsoran pero
college na. No? Sa college sila dira pasudlon. Di aprovitsaran nyo ina kay nakastorya sila kay sir. No? Para nga makapatigayon kamo nga mabugras ang ginatawag naton kadena sang pagkaulipon sa kaimulon kay halin pa sang apoy ninyo, kaluluhan ninyo, kadto sa kay tatay, kagay nanay ninyo, makadto pa gid na sa inyo, kung hindi kamo mag-eskwela, mahigot kamo sa kaimulon. Ay, abi nyo lang tanang, ang kaimulon, bagyo na sa kabuhi naton mo. Pero ang iban naka-records, ang iban nga solusyon nga madali, droga. Yung sa doon. No, para nga madula, panungduman niya, ang kaimulon niya, madruga siya. Tama? Ang iban niya, nagapalagpat na lang sila. Anong kwaya? Teenage pregnancy. Tama? Kaya nakapasingit siya mo, ginatakan siya sang iya nga kaimulon. Hindi na siya mag-skwila ya. Mamana na lang siya. Bata ya, hasta apo ya, hasta sa apo sa tuhod, apo sa padapa, apo sa kamalingking, kadapadapa niya, mangin imol. Kaya nahigtan ka sang kadina. Nakuga ka sang kadina, sang kaimulon. Kinanglan makatibawas na kamo. Hindi ka mo magpasingit, ka matakan. Kaya natabo na lang sa una sa mga Kristiyanos, sang Chimpopan ni San Marcos, 64 AD, Anno Domini. Namang? Kaya nakatibawas na ang Roma, subong sa persekusyon nga to sa mga bagyo nga ginaagyan nila. Sa aton nga sosyedad, amo ina ang nagakatabo, sa aton mga tagsa-tagsa kapanimalay, nagakatabo man ina. Sa aton, maski sa aton simbahan, tamo, may ara naman nga nagakatabo, kaysa nag-aagaway sang poder, nag-aagaway sila sang otoridad, no? Te muna kaysa nga kami yan, nagapailob lang kami. Sa pilakadlaw, may plano man ang simbahan sa inyo diri sa San Rafael. Kung anong pamaagi niya, may istorya pa ko kay Monsignor sina, kag sa kay RJ, sa kay Father RJ. Para nga tanan-tanan, sana all. Kaya kung hindi sana all, tilagapok kita sa impyerno, tanan. Pasingit malang na mo, pasingit malang nila na, kataka malang nila na, no? Di amunway sila sa iban nga solusyon. Ang aton nga solusyon, kadamo, sabar ni sa aton nga pari, no? Ano nang ginambal sa mahal ka Ginoo? Quiet! Be still! Kung may ara nga bagyo sa imo kabuhi, quiet! Hipos! Be still! Magmalinong ka! Hindi ka magpanik. No? Tiyan mo na subong ginaubra naton. Quiet, still kita. Ano po sa ron sina? Mag-recourse kita sa mahal nga Ginoo. Siya iya nagapakalma sang bagyo sang aton kabuhi. Hindi kita magpanik nga madali lang ang solusyon para dira sa aton. Ti mainom na kita, manigarilyo na kita, mabisyo na kita, hasta doktan sang kanser likod ta, hasta mapatay, hasta nga ilubong lang kita. Ang kaluluoy, ang imo panimalay, imo asawa, imo gabana, imo nga bata, kay way na sing tatay, way na sing nanay. Nakakita mo, hindi solusyon ina siya. Kundi, maski gani sa ginatawag santos nga sakripisyo sang misa, it is a kind sang prayer. Tamo, kind sang prayer. Tudloan ta kamo. Anong pagambal sang Ginoo? To be quiet, to be calm, to be still, to be not to panic. Hambal sang Ginoo. Ang pagpangamuyo, for example, makadto ka diri, no, sulod ka sa imo nga kuan, mga di ka kay San Rafael, mga di ka sa kay San Isidro Labrador, mirakulos nga mga santos ina sila, pero hindi ka kabalo. Ari, ano ang pagpangadi? Sulod ka diri sa kapilya, tandaan mo ang ACTS. Acts. Amo na gitudlo sa amon sa una ni Tatay Bino.
spiritual director namon si Tatay Bino Severino Montiague, ang inyong akura paroko sa una. Kay spiritual director namon na sa seminaryo. Di ginatudluan kami kung ano kami mga di. Kay way man sulod utok namon, sulod kami sa kapilya, ano lang na. Okay, ma-prayer of quiet ka, makalma ka da, be still ka da, dira. Di, way pa kabayad si nanay ko sang tuition ko. Mangayo naman ko to sa iya, sa promissory note sa amon economos mo, Ginoo, galibok ulo ko dahil. Te, kuhaon ko na itong akon nga promissory note, dalawang ko sa tubangan sa mahal nga Ginoo sa sulod, kag mag-acts, ACTS. Una is adoration. I-adore mo ang Santissima Trinidad, amay anak ng Espiritu Santo, amay gina-adore ta ikaw, ginasimba ta ikaw, anak, Jesus Christ, ginasimba ta ikaw, Espiritu Santo, kari ka sa akon na dughan. Di na mo nga sahi, nga personal sa pagpangmuyon, di lang amay namon, di lang magimaya ka Maria. Si, kontrisyon, hinulsol ka sang imo sala. Kung nakasala ka kay nanay mo, kasala ka kay tatay mo, kasala ka kay mga utod mo, hinulsulan mo sala mo. Mga nga pangayog ko patawad Lord sa imo, mangayog ko patawad kay nanay ko, kay ginbuyayaw ko naman, kay hindi ako pagtagaan sa kwarta. You see? Si kontrisyon, hinulsol ka sang sala mo. T, thanksgiving. Halasta sa puntas ang buhok mo, hasta dito sa dapadapa mo, pasalamatan mo na. Pasalamatan mo nga ang mata mo makakita pa. Ang dulunggan mo makabati pa. Ako gani, hindi na gani. Oh, may hearing aid na ako. Pasalamatan mo ang baba mo kay makahibalo pa magkaon sang pagkaon. Ang iban ng mga tao, way na singgani sing pagkaon. Okay, kita mo? Damo kang pasalamatan mo hasta dito sa dapadapa mo. Tati, S na, dira ka na mangayo, supplications. Pangayo ka Ginoo, baw Ginoo, patawaran ako kay walang puwasa maning bagyo sa akon nga kabuhi. Ang subong kinabudlayan na gid ako. Amo? Di pangayo ka sa iya. Pangayo ka sang grasya, benisyon, indulensya sa iya. Oh, ikadua pagid. Kundi tapos ang acts, no? May misa ka mo diri permi. Ano ang purpose ng misa nyo diri? Ano ang tawag sa misa? May mga 4-5 kabilog pangalan ang misa mo. Sa una, sa Biblia, wa isang natawag na misa. Ano na siya? Breaking of the bread. Ang gimahal nga Ginoo pagkabanhaw niya, nagkadto sila sa Emmaus, pag-abot dito, nag-break ang Ginoo sang bread. No? Nagkuha siya sang tinapay, ginbendisyonan, ginpihak niya, kagintagtag sa duwa. Kabisita niya dito sa Emmaus, dugay-dugay na dula ang Ginoo. You see? Breaking of the bread. Ikaduha, Eucharistion. Amo na ginatawag ninyo dira, Eucharistia. The thanksgiving. Nga Thanksgiving, kita mo ang prayer kay na magpasalamat ka sa Dios. Maski imol ka, pasalamat ka sa Dios. Nga ginluwas niya ka mo. Gintubos niya ikaw, ginredeem. Ano ba kung redeem? Kung sa iyon pa, ulipon kita sang yawa, sang ni Satanas, sang una. Ginredeem niya kita. Gintubos, ginkambyo sang amay. Amo ina kung nga ang ginatawag, Eucharistia. Hindi po ka mo kayo jindis na. Isos Ginoo. Abi mo timo kung magsiling ka Eucharistia. Ang Diyos ko na, kada tulok ni siya, munang tubos ako no. Sa pagkaulipon sang yawa kag ni Satanas. Eucharistia. Ikatatlo, karon ko lang iambal, Holy Sacrifice of the Mass. Importante na. Kaapat, the banquet in heaven. Amo ganina sining naton bangkete sang ginarian sang langit, no? Naga-reflect na didto, nagakaon kita sa bangkete sa mahal nga Ginoo. Last, ang isa lang ang madumduman ko, 5 lang. Pero pulo ni sila kabilog, 5 lang. Last, the supper of the Lamb. For example, gabi, no? Di supper na subong.
supper nga siya mismo amo ang lamb, ang kordero nga ginihaw para sa aton nga magkalabusog kita. So amo inaambot sa ron sang misa. Pero isa lang ang ginihanta ko sa inyo nga dapat ninyo pamalandungan. The holy sacrifice of the Mass. Duha ka tinaga dumdumo ninyo kada misa diri. Sacrifice. Sacra, sacre, pio piswit pixi pixum. Anong mo sa ron sina? Ang tanan nimo nga mga pag-antos palaligban, balhas, luha, masakit, balatian, katigulangon, kaimulon, dalon ninyo inadira sa misa. Kag hindi magpasingit. Isa kay mo temo, may misa na gid kamo diri kada Sabado, gapasingit pang iban. Daladi. Kay gintawagan ni sakripisyo sang santos nga misa. Abi no tani ang tinapay nga ni kag bino ginahalad na dito ani sa likod, tapos tanan-tanan matindog, tapos sinatanan ipadala mo dira sa tinapay kag bino ang tanan mo nga mga pag-antos, palaligban, problema, balatian ang bagyo mo sa kabuhi, dira mo yatag. Amo na ni ginatawag sakripisyo, pio pispit, pixi pixo, meaning to make it. Ano ang it dira? Ang imo balas luha pag-antos, palaligban, to make it sacred. Tumo ginasagrado. Tukon sa ron pa, ginabaton sang Ginoo ina, ginabendisyonan na, ginabutang ya sa bangko mo sa langit. Na amo ina kamo magtipon sang manggad sang ginarian sang langit. Pagi sa santos nga misa, sa inyo nga gino-offer nga ina, nga tinapay kag bino. You see? Why kamo kaintindi sang misa? Abi mo, amo ina, kaysa nga nagano ka, pasapayan na kamo, kapalagpat na kamo ay, bail na pare, diya ka magsari ka, hambal-hambal na pisa na. Kay why kay iya kaintindi? Why kamo sang katikesis sa linsang una, kung ano ina ang misa nga na? Tama ka, importante na mo. O, tika mo sa, kapangayaw pa kamo dito, kang mag-kanta, kang mag-serve, sa kada alas 8 sang alas 8:30 sang kada Domingo. Ti way sila kabalo ni mga kabataan ani, manggaranon na sila. Kaya nung ginahatag na sina luwas sa bagtapos ang tinapay kag bino, may grasya, bendisyon, indulhensya, may merito ikaw halin sa Ginoo. For example, way kamo kabalo nga maglakat kamo Nobyembre 1 hasta 2 hasta 8 Oktaba sang Nobyembre. Ano ginakuha nito sa patio? Why? Why sila kain why kain chindi? Di kayo why makamong ginaspikaran mo? Okay? Kung di nadula nyo ang indulhensya niya, no? Pag-aboto ng iban to, madala to sang mabit-bit sila sang ano kanina? Sang kandila, kag bulak. Ba, umutang na to. What niya niyo, maski isa kamay namon, sa kamagimaya kamarian, siya kimaya sa may, wagin siyang pangadi sa tigulang. Ba, nay, salamat gid sa imo kay maski amo lang dyan irong ko, dapa. Pero ti, duro nga hangin, higop na kadyanay mo. Salamat gid nay ha. Way kagid ka pangadi. Tamo, amo na kaysa kita nga mga Katoliko, kinahanglan, eksplikaran gid maayo. Kay way kita katikesis, adult katikesis, nga tawag. Tiyan mo na, kita mo, maski sa misa, kakaurungan ka mo, ay, amo gali na ang misa, ay, amo gali na, mo nang imo, ang imo yan, makadto ka lang din, mangayo ka grasya sa Ginoo, kung hindi gani pagkatag sa Ginoo, sunggudan mo ron ang Diyos, hindi na ko magsimba, buhay na ginatag sa akon. Nagahagi ka lang sang bagyo, sang kabuhi mo. Ngayon mo lang ganina, hindi ka magpalapit kay waay ka kaintindi, ignorante ka mo sang pagtuo naton nga Kristiyano. Mo na siling sa katapusan sa mahal nga Ginoo, ano, wala pagid ka mo sing pagtuo. Kita mo, para lang sa inyo, outward activity lang, makanta-kanta lang sila, maplakpak-plakpak, makalawat-kalawat, kalawat dayon mapauli dito,
Isa anong ginahambal ko sa siya, kabay pa mag-aso dila mo. Kita mo? So gani maginigugma ko mga utod sa sini nga malawig ng pag-explicar ko kabay pa magdukot na sa panumduman ninyo. Kay sa pila ka adlaw, luya ko gid pangimbitaron ang tanan-tanan nga mga tawo diri sa San Rafael kag pati gayunon naton nga may gagmay ka mga Kristiyanong katilingban. Tapos sila ang mas sponsor sina tungaon ta sa 4 o kon 5 o kon 6 ang ini nga barangay kag may ara na kamo nga West T o kon West Fly. Amo na nang ginastoryahan namon nga 3 ka pari. Mo, ti ko maayo to kung unahon nilang San Rafael dire kag sunod nila to ang nabais ang ano pagid kalahunan ka mga imol nga mga barangay. Hindi ka mo manggaranon mo ang tag-iya ng sang hotel ang mga manggaranon na iya. Hindi ka mo maghimo sang ilusyon nga manggaranon no kamo ding. Ang gobyerno lang manggaranon karadya kay taas tama kang ira nila. Tinga nagakadtogin sa inyo ira. Why man? Internal enrapment ninyo. So, ang aton niya amo ang aton nga kapilya kag simbahan. Pasalamat kita pasalamat kita sa mga pison, pasalamat kita sa mga aton nga mga opisyalis ng gobyerno, pero magtinguha man kita nga mabugras naton ang ina nga mga bagyo sang aton kabuhi. Pagi sa pagsimba, pagkalawat, kapag pangamuyo sang ox permi. Agud to nga hindi kamo mahulog sa depresyon, hindi kamo mahulog sa kung ano pagid nga masakit nga neurosis o kon psychosis o kon nga nagkakatabo kaysa sa mga pamatanon subong ang mental health subong tama kadako ang problema pamangkutan nyo lang si Sir Eron bla kay damo na hindi lang sa ospital nagkakatabo na bilog nga Pilipinas nagkakatabo na sa mga millennials kag mga Gen Z, Zoomers, ang mga Zoomers, no? Tinagkakatabo na. Hindi kita kalikaw sinadra kay 60% gid sang populasyon sang Pilipinas ara sa mental health nga problema. Di kabay pa nga di sila magsinggit nga I am Jesus Christ. Kaya mananta kamo sang 4 kabilog nga lansang. Kag 2, 4, 4, 6. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Magtindog ito tanan, ka magbag-o, sang aton nga pagtuo. Nagatuo ako sa Dios, Amay nga makagagawom sa tanan. Magbubuhat sang langit ka sang duta. Nagatuo ako kay Kristo, Anak ko nga aton Ginoo. Brampon sa lalang sa Espiritu Santo. Ginanap Santa Maria ang Birhen. Kumayab sa langit, kanagalingkod sa to sang Dios nga Amay makagagawom sang tanan. Gikan dito magkakaripasaliwan sa paghukom sa mga buhi sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kakauptan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanhaw, sa mga lawas, sa pagkabuhi ng wala sing katapusan. Amen. Magpakamuyo kita sa Ginoong Dios nga sa tunga sa mga katalagman ka mga panghangkat sang kabuhi, sa mga bagyo sang aton kabuhi, mangin mabaskog ang aton pagtuo nga Kristiyano, kag ang aton pagpangamuyo, kag ang aton santos kamisa, kag pagsalig sa iya, pagigugma, kag pagbay sa aton panimalay, kag sa bukos naton nga barangay, kabay pa nga luwason niya kita sa aton mga kalisdanan kag mga bagyo sang kabuhi. Ang aton sabat, Ginoo pamatii ang amon pangamuyo.
Ginoo pamati ang amon pangamuyo. Ginoo pamati ang amon pangamuyo. Ginoo pamati ang amon pangamuyo. Ginoo pamati ang amon pangamuyo. O Diyos. Sige. O Diyos nga may tatay namon sa langit nga may maon mapinatawaron kag mainunungon pamati man ang pagampo sining katiligban karon itugot nga ang pulong kag ang Eucharistia. Ya, kita mo Eucharistia manginamon kusog kag kalipay samtang nagalakat kami nga nagaagi sa bagyo sang amon kabuhi padulong sa imo ginarian. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Nabusar ka. Sige na. Balaan nyo kung ano ang ginambal ko.
sa tinapay kag vino. Why no? Dayaon ka Ginoo tagtugas ang tanan ng mga butang kay among ginbaton ining tinapay gikan sa imo kaalwan, amon kinahalad sa imo ining patubas ang luta kag kinabudlayan sang tawo. So tanan-tanan yung nga kinabudlayan ari na diri sa tinapay kag bino. No, nga ikambyuhan naton through substation karon sang lawas kag dugo ni Kristo. Di na nakadtong inyo nga mga kinabudlayan didto na sa bangkunos langit na tamo amo nang sa yuron sang misa sakripisyo to make it sacred. Okay? Magpangamuyo kamo mga utod ug diningakon kag inyo sakripisyo mahamutan unta sang Dios amay nga makagagawom sang tanan. O Dios nga amo na may O Dios nga mo na may bato na ining sakripisyo sang paglugpay kag pagdayaw. Tinluoy kami ang ahamon panimalay, ang bugos namon nga barangay, pagi sa yagahom. Agod mahamutan mo ang dulot sang amon nga paghigugma kag pag-antos kag pagsakripisyo. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takos kag angay gid igo kag mapuslanon sa amon kaluwasan nga sa gihapon kag sa tanan nga duog. Magpasalamat kami sa imo o Ginoo Santos nga amay gamhanan kag walay katapusan nga Dios. Kay tama gid kadako sang imong pagigugma sa amon sa bagay nga ginpadala mo sa amon ang imong anak subong manunubos. Bisan pa nga wala siya sing sala, nagkari siya subong isa sa amon agud imo makita kag mahigugma sa amon ang imo nakita kag naghigugma sa kay Kristo nga amon manluluwas. Pagi sa iya pagtuman imo ginuli sa amon ang mga bugay nga amon nadula tungod sang amon pagadi matinumanon. Amo inang mga grasya, bendisyon, indulensya, kamirito nga aton nadula. Gani upod sa mga angeles, sa mga santos sa langit, amon ikaw ginabansang sing malipayon nga nagakanta. Tanan. Santo, Santo, Santo ang Ginoo, Dios nga labing gamhanan, angay nga pagsibaw. Sana, sana, sa kahitaasan, sa kahitaasan, dayawon ang magakari sa ngalan sang Ginoo. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Hosana, Hosana, sa kahitaasan, hindi na ka mo magluhod, damo na inyong, kung magluhod ikaw, devotional mo lang ina, ha? Devotion mo lang, pero naghambal ako, hindi na ka mo magluhod, damo na inyo sakripisyo kapag antos. Ihalan nyo lang sa Ginoo diri, samtang nagatindog ka mo. Santos ikaw nga todo Ginoo kag tuburan sa tanan nga pagsantos, gani padalang imo Espiritu Santo sa magpasantos sining mga dulot agon niya mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sang amon Ginoong Jesucristo sa wala pa sa gintugyan sa kamatayon nga iya ginbaton sing kinabubuton iya ginkuha kag ginpamihak-pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo kag iya ini ginpanagtag sa iya mga gintuton-an nga nagasiling magkuha kamo tanan kag magkaon sini kay ini among akong lawas nga ikatugyan para sa inyo.
Sumungman pagkatapos ang paniyapon, iyagin ko ang kalis nga nagapasalamat liwat, kag iyay digid palibot sa iya mga gintoton-an nga nagasiling. Magkuha kamutanan kag mag-inom sa sining kalis kay niyo ang kalis sa akong dugo, ang dugo sang bag-o kag walay katapusan nga kasugtanan nga igaula tungod sa inyo kag tungod sa tanan sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo, si Kristo Kristo napatay, si Kristo Kristo nabanhaw, nabanhaw, si Kristo magakariliwat. Gani umay, hamon kinahalad sa imo ining tinapay sang kabuhi, kag ining kalis sang kaluwasan, sa pagsaulog namon sang andumanan sa pagkamatay, kag pagkabanhaw sang imong anak na si Jesus. Nagapasalamat na kami sa imo, kay imo kami ginkabig ang mga takos, sa pag-atubang ka sa pag-alagad sa imo, sa sining sakripisyo. Nagapakiloy kami nga ang Espiritu Santo magpayusa sa amon nga nagaambit sang lawas kadugo ni Kristo sa pagkalawat sining pagkaon sang mga immortal o Ginoo dumdumang imo simbahan sang kubos, simbahan sa mga pamatanon kakabataan, simbahan sang sinodo nga nalapnag sa bugos nga kalibutan. Himbita kami sa pagigugma pod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon obispo nga si Jose Romeo, kag sa tanan nga mga kaparian. Dumduma karon ang mga sakop sining amon katilingban sang San Rafael nga nagtaliwan na kanagalaom nga mabanhaw man sila. Ilabi na gid si Donato Pison. Kag dumdumaman ang tanan nga mga nagkalamatay sa imo pagkaabyan. Pinabinagin ang ginapalakip namon, ginapangamuyuan, ginaintensyon sa sining santos nga misa. Batuna sila sa pagtanaw sang imo may mayaon nga nawong dira sa imo ginarian. Kagkaluuy man kami ngayari diri karon nagatambong nga nagaagi in one way or another sa mga bagyo sang amon kabuhi. Pinabinagin sa amon kaimulon. Agud maambit man namon sa pila ka adlaw ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw ka magimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Birhen, Iloy sang Dios, upod kay Senyor San Jose nga Yabana, upod kay San Rafael nga amon patron, kay San Isidro Labrador nga amon pagid patron, alin pa sang una, kay sa tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo. Pagi kay Kristo, pod saya kadira sa iya, ginahatag sa imo o Dios, Amay nga magkagagawom sa kaisahan sa Espiritu Santo ang tanan nga dungog kagimaya sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Amen. Kita karon mga di sa aton tatay sa langit. Agod nga siyaman magtalupangod ka magpapas sang sina nga mga bagyo sang aton nga kabuhi katulad sa pagmando sa mahal nga Ginoo. Maghipos ka, maglinong ka, magkanay ka tanan. Amay namon ngayara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginarian, matuman ang imong pagbuot diri sa dutang silingsang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matagadlaw, kapatawaron mo kami sa mga sala namon. Siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo luwason mo kami sa kalaot. Luwason mo kami Ginoo sa tanan nga mga panulay kag kalautan sining kalibutan. Dami nagid sa kaimulon at agi kami sing pagidait kag kalinong nga magmalinong kami sa amon mga inadlaw. Buligi kami agud maluwas kami gihapon sa sala, sa yawa kag sa kamatayon. Paligo na kami sa tanan namon nga mga palarigban kag mga bagyo sang kabuhi. Ilabi nagid sa amon nga kaimulon samtang nagapaabot kami sinang bulahan nga adlaw nga amon ginalauman nga magabalik ang Ginoong Jesucristo nga amon manluluwas. Kay imong ginharian ang gahong kag imaya sa mga tuig sa mga O katigaran. Ginoong Jesucristo ka nagsiling sa imo mga apostoles, ang pagidait kinabilin ko sa inyo, ang akon pagidait ginahatag ko sa inyo, kag sa pagbanhaw nimo nagpakita ka sa mga apostoles sa mahal nga Iloy kag sa mga gintuton-an ka nagsiling Eveno Shalom Alikem. Ang pagidait yara sa inyo kung sa aton pa. Hindi pagtamda ang amon mga sala, Ginoo, kundi ang pagtuo sang sining nga simbahan sang kubos,
simbahan sa mga pamatanon, simbahan sa mga imol, pagsunod sa imuging siling, hatagi kami ang amon panimbalay, ang bukos ka barangay, sang kalinong, sang pagidait, sang shalom nga nagagikan sa imo nga pagkabanhaw. Ikaw nga nagakabuhi ka nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang pagidait, ang shalom sang nabanhaw nga Dios yara gyapon sa inyo tanan. Kag yaraman sa Mga imo. utod, mga tagay kita sang tanda sang paghidait. Paghidait yara sa inyo tanan kag ebeno shalom alikem sa inyo tanan. Kamay pag inyong pagsibukan sa bugok sa ating Ginoong si Kristo, magdangat man tungod sini sa kabuhi na wala sing katapusan. Cordero sang Diyos, nagkawalang ka sa mga salasang kalibutan. Maluhod ka sa amon, Cordero sang Diyos, nagkawalang ka sa mga salasang kalibutan. Maluhod ka Sa imong mga sugo, kag hindi nga sa pagitugot ng mga mga sa imo, hindi kay pagitugot ng mga kung pakalawas sa imo lawas na dugo. Mga kabangdanan sa pagitugon, kapagsunod sa ako, kinisunod ko mo ang tayo. Ngayon ka ba akong kabulong ang isang akong lawas ng kalawa? Mga uto di Ari si Kristo, ang Kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sa kalibutan. Siya amo ang Ginoo nga nagapapa sa mga bagyo sang aton kabuhi. Kag siya ang nagahatag sa aton sang kusog pagi sa aton nga pagtuo, pangamuyo kag pagsimba sang Eucharistia. Yari karon ang Ginoo sa bayon sa tinapay kag bino, nagaagda sa aton sa bagbaton sa iya sa santos nga pagkalawat. Ginoo, dili ako takus nga magsulod ka sa akong puluyan. Apangimit lang lamang ang sa kapulong, kag magaayo ang akong lawas kag kalag. Lawas ni Kristo, magdulong ta sa aton, sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Dugo ni Kristo magdulong ta sa aton sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Handom sa akon tagi puson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matud mo nga presensya sa balan nga Eucharistia. Apang kun indikip matigayon, magkarig ka, Jesus, sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahamulan, manluluwas sang akon kalag.
Magtindog kita tanan kakantahon naton ining kalang taon bilang pagpasalamat naton sa Dios nga nagpapas ang tanan nga bagyo sa aton kabuhi. Inoon naton nga Thanksgiving song ini siya. I will make their darkness bright. Who will bear my life to them? Whom shall I send? Here I am, Lord. Is it I, Lord? I have heard you calling in the night. I will go, Lord, if you lead me. I will hold your people in the verse 2, verse 2. Kantahan natin ang verse 2. I'm the Lord of snow and rain. I have borne my people's pain. I wept for love of them. They turn away. I will break their hearts of stone. Give them hearts for love alone. I will speak my words to them. Whom shall I send? Here I am, Lord. Is it I, Lord? I will hear you calling in the night. I will go, Lord, if you lead me. I will hold your people in my heart. Verse 3 ka pa? Verse 3. Nagsala ko mong kanta ka, full. Like a bird of wing and flame, I will send out poor and lame. I will set out peace for them. My hand will shake. Mine is bright. Mine is bread I will provide. Till their hearts be satisfied, I will give my life to them. Whom shall I send? Here I am, Lord, is it I, Lord. I have You calling in the I will go, Lord, if you lead me. I will hold your people in the night. Sumang mapapati sa amon kanta, 1978 pa na siya. High school pa lang ako sa seminaryo. Ng mga ta-ta-ta-ta, ta-ta-ra-ta-ta, ta-ta-ta-ta-tan, tararan. May kwan ang original sina, may trombone nga
may trombone siya, tapos 4 voices, ina siya. Ang kantaon, kanami isa ng kanta. Naman na nalungsop kita sa akon, kita mo, hasta subong sa ulado ko pagawa. Mga muyo kita, ang mga mata sang tanan nagatamod sa imo o Ginoo, kaginatagan mo sila sang ila kalanon sa nagakaigo nga panahon. O Ginoo, imo kami ginbag-o liwat, pagi sa lawas kag dugo sa imo bugtong nga anak, kag nangin maisog kami sa pagsulay sang sining nga mga bagyo sang amon kabuhi. Itugot nga ining Eucharistia, ang pagpasalamat namon, mangin garantiya man sang amon kaluwasan sa tunga sang mga bagyo sang amon kabuhi. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Amen. I hope nga makarelate kamo sa subong nga misa. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Bendisyonan kamo sang Dios nga makagagahom sang tanan nga may kagang anak kagang Espiritu Santo. Amen. Maglakat kamo kag ibantala man nga ang sa bagyo sang inyo kabuhi ginpapas ang Ginoo. Tapos na ang aton santos nga misa. Salamat sa Dios. Ayong gabi sa inyo tanan. May gabi man, Padre.